Kag yari naman ang pampabalo namon sa inyo nga pampa good vibes sini nga weekend. Wala pa sang plano para sa long weekend? Basi gusto nyo mag-road trip kag mag-food trip. Kadto kita sa matawhay nga lugar. Mabugnaw kang nagadagsang seafood ilabi na ang kasag. Kaon tadi, buwas sa tripping ni Roming sa alas 9 sang aga. Kag ato niya kilalahon si Nico Villaran, isa sa mga record breakers ng athletics team sa Romanito Maravilla National High School. Kaupod niya ang pila pa ka mga student athletes nga ginbuligan sa Bacolod LGU nga matagaan sang kaugalingon nila nga dormitoryo. Ina sa Bida sang Liga sa Sunday.